Sa Good Vibes, mahilig ka ba na magkaon sang tahong? Mga nagkalain-lain nga pamaagi sa pagluto sang tahong o kung green shell ang ginbida sa pinakauna nga Green Shell Festival sa Sitio Dakutan, Jutay sa Barangay Ginhalaran sa siyudad sang Silay. May report si Romeo Subaldo. Kung alimi ang tahong nga may cheese kag malunggay, makaon ka. Ini ang isa sa mga ginbida nga recipe sa pinakauna nga Green Shell Festival sa Sitio Dakutan, Jutay sa Barangay Ginhalaran sa Silay City. Ng creamy creamy cheese, green shell with malunggay. With balunggay. Sino ni sa recipe? Amo, just imbento lang. Nagbilagay ka mo nga grupo. Kami maguluto. Magutod ka mo. Inyo ni recipe. Yes, sir. Ginaw-brand ka di sa balay. Oo. Garlic buttered tahong with corn, you like? Kasi ni siya recipe mo gan eh. Iya sa nga akong husband. Isang ba na mo? Amo rin nasudan nyo ni Perme? Oo. Patsagan mo, madaog ni siya nga recipe. Depende. Tahong steak, tilawan mo. Anong tawag sini nga luto? Steak? Ha? Steak? Green shell steak? Green shell steak. Pwerte. Di mo nahalin na ng recipe, sir. Ginapamudjot-mudjot lang ng mga ngalan sa kilit-kilit. Galuto ka gan? Ilig mo luto? Ilig-ilig ko man magluto. Paella abi nga tahong ukon tahong nga ginhimo tinola, kag ginbutangan sang kapayas kag daon sa katumbal, makaon ka. Pailya. Pero green shell tanan. Oo. Green shell ang sabor. Oo, tapos ari eh. Karigin, tinulang green shell. Kapayas at saka katumbal nga daon katumbal. Daon katumbal at kapayas. Ibis ka manok, green shell. Oo, Ang green ibulos. May tahong man in creamy mushroom soup. Imbis nga baboy, tahong ang ginhimo nga Bicol Express. Grilled tahong, siomay nga tahong, kag kimbap nga tahong. Pila lamang ini sa nagkalain-lain nga mga recipes ng green shell nga ginbida sang mga residente. Ginjudge ang ilang entry sa sabor kag presentation sang pagkaon. Kamusta ang sabor, sir? Do green shells? May kinsi pa to. Tandaan pa namin. Sunod sa Purok President kasi Jonel Gustilo, magluwas sa punaw, madamo sa green shell sa ilang lugar. Ganit na pinsaran nila nga magpatigayon sa kapistahan gamit ang ini nga produkto. Nimo namon nga sing ko green shell na lang kay ga matamat naman kami patindo green shell anda sa amon sa baybay namon. So, damo kini green shell? Oh, green shell. May mga green shell na mi dati nagbululig man di sila para mapadayon ng amon green shellan. Tapos sang nagpungko na kami, nakaistorya kami sa upod si Wilmer Go kag si Ricky Gustilo kag upod ka si Ludovico Gustilo man kami naginominom kami. Nag-shot kami doon amo tong istorya namon nga try tabi pa magpista sa aton pag Green Shell Festival ta. Isa lamang ini sa madamo nga mga aktibidades ng sitio para makahatag sa kalingawan sa mga pumuluyo.